Hindi kita mangin madinalagon o kon mabungahon sa aton nga pagpanaksi sang kamaturan kun ang balaan nga espiritu wala sa aton. Dako ang iyang gagahom kag dako ang iyang nga mabulig sa aton nga pagpanaksi kag pagtuad sang kamaturan halin sa balaan nga kasulatan. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batika kag inig nadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunson nga host. Kag sa siningation, ako nagapasalamat nga ari ang mag-asawa nga ako nakahibalugid nga may ara gid silang i-share sa aton kag madamo ang aton nga makuha halin sa ila. Ang akon una ipakilala sa inyo si Pastor Jesse G. Aragon Jr. Siya ang aton nga dean sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw man sa tanan-tanan nga nagapadayon nga nagasunod sining aton matahom nga programa ang pagtuon subong. Yes, salamat Pastor sa imong mga pag-akseptar. Kag sa tupad ni Pastor, of course, ang iya tiayon, ang iyang asawa, wala sang liwan si Ma'am Duna Lo Almais Aragon, mga kauturan by profession. She is a nurse, pero subong master man siya kag board passer man siya sa librarian. Gani siya subong ang aton librarian diri sa Central Philippine Adventist College. Ma'am Don, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag salamat gid sini nga higayon. Akon ginaabi-abi ang tanan naton nga mga kauturan kag mga alumni nga nagapadayon sa pagsuporta sining aton programa Pagtuon Subong. Yes, Ma'am Aragon, Pastor Jess, salamat gid sa inyo nga duwa. Ako really excited sa inyo pagbaton sa akong panawagan to help me discuss our lesson 5. Ari na kita sa leksyon 5, the Spirit-Empowered Witnessing. Kag kabay pa mga utod kag mga abiyan nga damo sa aton nga makutlo subong labi na sa aton nga pagpanaksi sa buloton sa Ginoo. Apang sa hindi pa ako na naitamyon ang pila naton diri ka mga katawhan nga gusto magpatamyaw ang aton mga kauturan dira sa may Sinda Duran sa dam site Murcia, Negros Occidental. Amon kamo ginatamyaw ang aton mga kauturan dira sa Garcia, Mansilingan. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo man sa inyo nga pag sunod-sunod sining aton nga programa. Akon ginatamyaw si Sir Dini Akini Dosel Bilicano. Akon man ginatamyaw ang mga Ilagison family dira sa may Elog, Negros Occidental. Si Sir and Mrs. Diagmel dira sa may Kabangkalan, kag si Pastor and Mrs. Inilim Asuncion, ang aton nga district leader dira sa Kabangkalan 1. Mga utod, hindi ka mamalipat, ara gyapon kita sa Radyo Bandera kada Biyernes ang gabi alas 9 tubto alas 9:40. Gani aton ginapasalamatan sa masunson si Doc Ramil Oy, ang ilang CEO, si Sir Iljan Castaño kag si Sir Jean Paul Generoso. Ara man kita mabatian kada Sabado sang kagahon sa may Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos City. Gani akong ginatamyo ang aton mga Ilonggo nga mga kauturan dira sa South Cotabato sa Sarangani Province, North Cotabato, Sultan Kudarat kag sa mga Davao Provinces. Kagakon man ginatamyo ang atong mga kauturan dira sa may Samar, sa Leyte, sa may Biliran, sa may Masbati, sa Palawan, sa Romblon,
kag labi na gid ang atong mga kauturan diri sa Negros Occidental kag sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz kag sa Guimaras. Ang Dios magapakamayo sa aton sa siligid nga tion. Yes, Pastor, sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto, aton anay iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sining nga tion, Ginoo, nagapasalamat kami nga ikaw gid magaupod sa amon. Kag ang imo nga saad, nga imo kami pahangpon, kabay pa, nga iniamon gid, mabaton sa siningation, pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunobos. Amen. Hakon pangabayon si Pastor Aragon sa pagbasa sa atong teksto. Ang atong nga teksto, mga kaabyanan, makitaan sa sinulat sa mga binuhatan, Kapitulo 4, versikulo 31. Akon basahon, nagasiling. Kag matapos sila sa pagpangamuyo, naguyog ang duog, diin sila nagtipon sing tingob. Kag napuno sila tanan sang balaan ng Espiritu Santo, kag nagpamulong sila nga may kasidla sa pulong sa Dios. Yes, amen. Thank you, good Pastor Aragon, Doc Aragon, sa imo nga pagbasa sa aton nga teksto. Yes, Spirit-empowered witnessing. Ano ni sa Ilonggo, Pastor? May Ilonggo mo na yan. Ang bala, ang Espiritu empowered, ang gahom sang balaan nga Espiritu. Ang paggahom sang balaan nga Espiritu. Sa aton nga pagpanaksi. Sa aton pagpanaksi. Yes, and that's correct. Kag generally, karon nga simana, aton tunan ang rule. Ano ang bahin sang balaan nga Espiritu sa aton nga buluhaton nga ginhatag sang Ginoo. Aton natunan sa ligad nga mga sinimana nga ang ini nga buluhaton ang pagpanaksi iya sang Ginoo. Ang aton is just cooperate with God. So in one way of cooperating with God is, of course, madepende kita sa balaan nga Espiritu because that was His promise. Yes, nagsaad ang Ginoo nga sa iyang mga disipulos nga sa hindi pa siya sa panahon nga magbiya na siya, ipadala ang balaan nga Espiritu. Yeah. Ara na makita ang sa Marcos 16, versikulo 15. Apang may mga challenges sila, Pastor. Oo. Kay wala na ang Ginoo daw, mga piso na sila nga binayaan sa ilang mga nga nanay. May mga challenges sila. Anong mga challenges? And then, how come, Pastor, nga they were still successful sa plano, sa buluhaton sa Ginoo? Dako kaayo, Pastor, ang mga pangangkat nga ilang naatubang sa ito nga panahon. Kaya nauna nga bes. Unta, kung ang nasyon sa Israel wala nagtalikod sa Ginoo, damo tan sila kay bilog nga nasyon ang magawali sa mga balita. Apang bangod nga ginsikway nila ang Ginoo nagpili isang 12 na lang kabilog nga among magatigaylo sa ila sa pagpangwali. Kag imagine ka ang command sa ila, lakat kag magwali sa bilog nga kalibutan. Anho na asang 12. The fact nga sa nga panahon, hindi pa tanan sa ila edukado. Yeah. Wala pa siyang organized church Yes. sa ilang pagkahimtang. Kag makita naton nga minoridad gid kiti sa ilang sitwasyon sa sadto nga panahon wala labot sina. May persecution pa. Yep. Gina-BI pa sila. BI pa sila. Gina-priso pa sila. Gina-bato pa sila. Yep. So, damo gid nga mga challenges. Walay sapayan sina sa gihapon, sila nagminatud-on sa pagdala sa bulaton sa Ginoo. Kag aton bala matalupangdan mga kaabyanan, mga kauturan nga wala sapayan sini maskin sila pa kung kisa ginapatay. Pero the more nga nagakalamatay sila, the more pagid nga nagasanyog ang balita. Yep. Oo. Yes. Thank you, Pastor. Yes. Kag and that's correct. Kadamo sa ilang mga hangkat, mga challenges kailan na baton. Yet, Ma'am Don, they were successful. Ano ang sikreto nila, Ma'am Don? Di ba, Pastor, before pa nagbalik ang Ginoo, no? Nagkayab sa langit. Nag-spend siya 40 days with them. And according to Ellen White, gin-train niya gid-anay sila. Wow. And it was only during that 40 days nga nasanagan sila kung ano gid bala ini commission na ginatag sa Ginoo sa ila. That's correct, and through that, na-encourage sila. And because of the promise ng Holy Spirit, daw
ano gid sila na-encourage gid sila nga bisan ano kabudlayan nagpadayon gid sila gihapon no. Kay tungod kabalo sila nga ang Ginoo sa gihapon mag-upod That's correct, sa ila. ma'am. No? Kanami man sa imo nga punto nga sang nawad-an na sila sang ilang Lord si Jesus sabi daw nagpaninguwa sila. Oo, mo manabla ko sa kon bayaan ta sa aton ginikanan. Oo. Paningkamot. Kita matig-ang, kita mag-utan. And then later on ma-realize mo ay pwede manggali. And that's what had happened sa balaan sa mga disciples nga ginbayaan sila ni Kristo, nagkayab ni si Kristo, and you have said, according to Mrs. White, within that 40 days and 40 nights, nga wala pa nagkayab si Kristo. They were trained, they were being assured, they were being developed, that when Christ went up to heaven, the kampante na sila. Kag isa man Pastor Kabutang, no, hindi ni sila mga ginatawag natin nga mga fair-weathered Christians. Nga inaabalang maalagad lang kung everything is fine. No? Pero maskin sa tunga sa mga paghingabot, walay sapayan sa kabudlayan. Matutom gyapon sila, hindi conditional ba lang pag-alagad sa Ginoo. Kung kaisa mga kaabiyan ng mga kauturan may ara nga mga katawhan nga when everything is well, alagad. Pero kung wala na gani isang kalanon sa kaldero, sunod na lang. So, what an assurance nga kung maskin amo sini nga kabudlayan ang nagaagi, apa kung ara lang kita sa Ginoo, God will provide. God will protect. Kag ang Ginoo nagasaad sa iyang blessing no sa mga katawan nga nagapadayon gid sa Ginoo. And then kanami gid pastor kag ma'am doon nga tanawa bala sa pagbiya na ni Kristo nabalaan nila mo. Kanami isang punto mo nga hindi lang sila fair-weathered Christians nga kun mayong tsimpo amo paglagad pero kun bilubagyo wala. Because one thing nga ilan na experience yan paglansang kay Kristo sa cross. That's it. Balaan nila nga kung wala na si Kristo, they will be experiencing the same. Kag ti mabalaan man nila from day to day nga they are not welcome. Daw mga minority sila, daw ginasika sila. And then of course Christ already oriented them nga this will happen. Pastor, ang Parakletos, ano ni Pastor, theological gini siya nga word, ano ang iya sininambulig sa buluhaton sang Ginoo? Ang Parakletos, mga kaabiyanan, isa ni siya ka Griego nga pulungon Pastor, ginsulit ni siya sa Bag-o nga Testamento, makalima lang ka beses. Kag ini, buot silingon sining Parakletos, 3 ka butang. Isa siya ka helper o manugtabang. Isa siya ka advocate, manugpatunga. Kag isa siya ka comforter. So, helper, advocate, kag comforter. Ang nauna gid nga Parakletos amo si Ginoong Hesus mismo sang yara pa siya sa sining nga kalibutan. Siya ang naga-comfort, siya ang tabang, no, nagagiya sa mga disipulos, siya ang nagapatunga. Apang sang bag-o siya magkayab, bag-o siya gali malansang sa cross, nagsaad sa iya mga disipulos nga magapadala siya sang another Parakletos. Kanami isang word mo, Pastor, another. Yep. Nga amo ang magatigaylo sang iyang ginahimo nga maskin wala na siya, hindi sila makulbaan ba wala na diri ang Ginoo. Apang ang assurance ara gihapon ano katahom Pastor no, nga hindi kita sila nga baw ang Ginoo gali nagapabaya sa aton. Kundi nga maskin pa nga hindi naton makit-an ang Ginoo face to face apang sa gihapon ang iyang saad nagapabilin nga siya gid yara gihapon kaupod naton pinaagi sa ibalan ng Espiritu. Kanami gid mga kauturan, kanami sa explikasyon ni Pastor Aragon, comforter and then advocate manugpatunga kag helper. Okay. Kag mayara pagid punto Pastor ang Parakletos going side by side, alongside. Ma'am, doon pwede mo na ma-explicar gamay. So, kumbaga, Pastor, alongside with you, kung diin sila magkanto sa ila pag-witness, ang Holy Spirit nagaupod gid sa ila. Nagaupod gid, nagaubay. Walking side by side. To kaangay, blas ang kanta nga,
walking with Jesus, no? Yeah. Do kanami bala nga kung diin kita magkadto, Yep. bisan sa ano kabudlayan, but the thought nga ang Ginoo ara sa tupad mo, Yes. it gives you an assurance, nga everything will be all right. Yeah. Oh. Kag bisan pa ma'am Donna, butang naton sa mga practical nga sitwasyon. Ang mga nobyahan ay daw feel assured ka nga kung ara ang imong nobyo tupad nimo. Tupad mo. Ang imong bana ma'am Don, Oo. ara sa tupad mo, ga-drive sa sakyanan, daw feeling secure ka. The same with us nga ara sa driver seat. Ara amon asawa sa tupad namon, daw kanami isang feeling nga daw there is an assurance kag ma-feel mo gid matan-aw mo gid sa unan nga there is success kung ano man gid ang inyo nga mga trip mga business ninyo o kung mga appointments nga daw kanami bala nga ara sa tupad mo permi May mapukaw sa imo may pastor mapukaw ika sa sa makita ya nga natulugan. Oo, kag at least daw may masuportar gid ma'am. Oo, amo nang kabataan bala. Ang feeling sa mga kabataan kung wala ilagi ni kanan do helpless sila. Pero kung ara ilagi ni kanan they are comfortable nga Assured sila nga they will sleep soundly because of the idea nga side by side walking alongside. Yes, pastor, may idugang pagid ka sa aton nga Sunday nga leksyon. Ato man dira matalapang dan pastor no nga sa diin ang balaan nga espiritu amo siya ang nagasaksi sa kay Ginoong Hesus. Yeah. Ang balaan nga espiritu amo siya ang naga-convict. Convict. Oo. Nga Nagatandog o nagatandog nga kita kay kun wala ang balaan nga espiritu hindi kita kabantay, hindi kita kabatyag nga ang atong ginahimo sala. Hindi lang ini siya matawag naton nga konsensya kundi ang aton konsensya hikot sa balaan nga espiritu. Kung makabatyag kita nga daw sala ang aton nga ginahimo, mapasalamat kita bangod nga ang balang espiritu amo ang nagapanghikot. Kay kung ang balang espiritu wala na sang isa nga mag-convict sa aton nga sala ina. Ang sala daw okay na iya sa aton. Kag ini isa ka importante nga bahin ngano man nga kita manginsensitive sa pagtawag sa balaan espiritu. Kung nakabatyag kita nga nakasala kita, hindi na naton pagpatigahon ang aton tagipusoon. And that's correct. Kay time will come nga ang aton tagipusoon magtiga, hindi na mangin sensitive sa tingog sa balaan espiritu, hindi na kita kabatyag ang atong ginahimo sala pa. Yep. Kag that's the danger sa atong kabuhi sa Ginoo. Kanami pastor no nga convict kinahanglan mangin sensitive kita. Kaya ang tao nga kibulon pastor hindi nakabatyag sang uban mo, hindi kabatyag sang init, hindi kabatyag sang sakit kay may kibol ng tiil, may kibol na ang kamot, may kibol na ang tagipusoon. That's why amo na siya nga ang balaan nga espiritu hindi ginaton pag dumilian. Yes. Yes, ma'am. Ang namian ko sa aton leksyon kay nag-emphasize siya ba na ang Holy Spirit does not only point out our sin, our being bad, pero at the same time nagatudlo siya sa aton kung ano kaayo ang aton Ginoo. Nga despite sa aton pagka makasasala, pero ara ang Ginoo nga willing gihapon magpatawad sa aton. He points us to the Savior, to His compassionate nga and loving kindness niya sa kada isa sa aton nga despite sang aton sala may ara kita gihapon assurance nga mapatawad kita kag makabag-o kita sang aton paginawa. Kanami ma'am, kanami pagid. Kag may dugang pagid ko ma'am and pastor nga ang Holy Spirit naga-create sang sitwasyon. Ang word nga create is making something out of nothing. Nga hindi tamad munduman, it is the Holy Spirit nga nagapangita pamaagi. Nga makonvict ang tao, mangita pamaagi nga kita magamit niya sa mga tsansa, mga mag-create sa mga opportunities sa pagduso sang buluhaton. So kanami ma'am nga ang Holy Spirit kung wala gid kita sang mahimo. Okay. Sa aton nga Monday Empowered Church, pastor, ang Book of Acts ginasiling man nga ini ang acts of the Holy Spirit, ang buluhaton sang balaan nga espiritu. Can you tell us further about that, pastor? Sa libro sang Acts lang pastor mismo
na mention dira 70 times ang word pneuma o Okay. conspirit. Kag out of 70, 55 dira nagarefer gid sa balang nga espiritu. Ang isa ka butang nga aman nga ini ginarefer gid sa balang espiritu kay ang libro sang binuhatan isa siya ka evangelism book. Labi na sang pagkayab ni Ginoong Hesus pakadto sa langit. Ang iglesia nagsugod sa pagpangwali sa maayong balita. So during this time, ang balang espiritu amo siyang active force nga naga-convict sa mga tao. Even then, sa isa ka adlaw may tag 3,000, may tag 5,000, may multitude nga hindi na nila maisip, multitude na lang. So it's amazing kung paano ang balang espiritu naghikot sa mga tagipusoon sa mga tao to convict them sa bagay nga ang libro sang Acts gintawag ini siya nga Book of the Holy Of the Spirit. Spirit's work, no? Bangod sini nga active role sang balang espiritu sa pag-convict sa mga tao sa pakilala sa ila sa pagbaton sa kay Kristo nga namatay, nabanhaw kag ilang manuluwas. Yes, kanami, Pastor. Ma'am, doon may Oo. tugda ka. Kag akon man nabasahan, Pastor, no, nga ang Book of Acts gali is the only book in the Bible nga naga-mention sa Holy Spirit nga pinakadamo gid combined pa sang tanan-tanan nga Mm. book Mga sang Biblia. Biblia. Kag in fact after sang Acts ang Luke pagid ang ika-second. So because they have the same author. Yeah, the same Oo, author. the same author. So siguro ang si Luke ang iya gid purpose is to really showcase ba ang role sang Holy Spirit sa ilang nga witnessing. Yeah. Oo. Para siguro sa aton mga time nga ma-encourage kita nga sa Yeah. tunga sang kabudlayan they were successful and so we will be successful as well. Oh, kanami, Ma'am Don, Ma'am Pastor Aragon, nga ang libro sang binuhatan, why ginatawag binuhatan, Acts? It is because ang sentro dira, ang foundation dira, nga ang kita nga mga tao, Pastor, wala gid kita. Just like sang mga problema sa itong mga mga disciples nga pobre sila, mga ordinary people sila, wala pa sila financial backing. Yet, nakapabautismo sila, 3,000, 5,000, and multitudes were added to the church daily. So, ang punto dira, mga kauturan nga, bisan sa aton subong nga buluhaton presently, wala gid kita mahimo without the power of the Holy Spirit. Nga kabay pa, nga we will be able to write another book of Acts, and that is the book of the Holy Spirit. Success stories nga aton masulat man, mahambal ta, mahanda sa aton later generation nga indeed, we are nothing but because of the Holy Spirit, we become successful. Okay. Sa Tuesday natin nga leksyon, the Holy Spirit and witnessing. Yeah. The Holy Spirit ministered, Pastor. Amo na ang nagapunto. And then, ang balaan nga espiritu sa mga trial, mga hostile situation, mapabaskog sila. Ma'am Don, can you draw the so, first ang Holy blood? Spirit nagpabaskog sa ila, Pastor. Yep. Tutunga sang ila kabudlayan. Yep. Kag at the same time, ang Holy Spirit nagauna sa ila. Kanami. So, nga bisan, for example, makadto sila sa isa ka lugar. Ang Holy Spirit, gina-prepare na nga daan. Ang lugar. Ang lugar. The Ang mga tao. forerunner. The forerunner. Oo. Siya nga, before they go to the place, ang mga katigipusoon sa mga katawhan na ready na para sa pagbaton sang balita nga ila pagadalon dito. So it is not only alongside, but Yes. there is also idea nga Nga, nagauna una dito. siya. Nagauna dito. Kag hindi lang man doon una, hindi lang tupad, kundi bisan sa ulihi ara man kay di after we leave the place, it is still the Holy Spirit that naga-support, naga-work, kag naga-padayon sa pagbuhat sa buluhatan. Yes, Pastor. Kag dugang pa sa pastor, hindi lang nagagiya, nagauna kun ara sa likod, kundi kun kaisa nagapauntat pa. Hindi pwede dito. For example, sa kay Paul, kay Timothy, pag-abot nila sa boundary sa Galatia, siling sa Holy Spirit, hindi ka mo magkadto sa Asia. Pag-abot nila sa Bithynia, hindi ka mo magkadto dito. Ditso ka mo dito. Hindi pagidya
Oo. Hindi pa bagay dito. Oo. Oo. So, grabe ang influence ng Balaang Espiritu, maskin pa kung kaisa, to nga maghatag sa aton sang giya sa mga butang to the detail Yeah. nga hindi naton paghimuon para sa aton ikaayo. Yeah. Ma'am, anong nahimo sang balaan nga espiritu sa buluhaton ni Pedro, ni Filipe, okay, kag even sa kay Stephen. Oo. Sa kay Stephen Pastor, nag-strengthen sa iya. Yeah. Nga bisan amo na to nga ginabato Ginabato na na siya. Pero because of that hope sa Ginoo, nag-ano gid siya gihapon nga ang iya pagtuo wala gid na dula, no? Wala gid na dula. Sa kay Peter naman naghatag sa iya sang confirmatory sign, Yeah. no, when the Gentile believers also receive the gift of the Holy Spirit. Oo. Na. Gidumduman ko pa, Pastor, no, kung ano ang Balaang Espiritu nagbukas ang langit. Yeah. Kag nagpakita sa kay Stephen nga, arang Ginoo nagapungko. So, bisan ginabato na siya. ginabata na siya. The assurance is dugo still na there. iyang kwan. Oo. Pero siguro pastor no ma'am doon why to kabatyag si Stephen guro sang kwan no sang sakit no kay ti na focus ang iya atensyon sa langit no. Maskin pa nakapangayo siya, Ginoo patawara sila kay wala nila. So, Yeah. nahibaluan ang ilang ginahimo. Yeah. Oh. Okay, kag sa kay Philip naman niya, kay Filipe. It was an opportunity. It was the Spirit who told him opportunity na nimo ni minsahi, tagay minsahi ni ang eunuko ni nga Ethiopiahan nun. Na so kanami yang ang balaan nga espiritu naghatag oportunidad kag nagahatag man sang okay, wala to sila kabalo mo. Along the way, nakita na ng tubig. It was the Holy Spirit who prompted the eunuch nga nagsiling Stephen, may tubig na, ano pang kurang. And that's it. Pero isa ka punto man, Pastor, nung aton talalupang doon, ang Balaang Espiritu makahimo lang sini kung open man kita sa iyang leadings. Yeah. Pero I believe kung resistant man si Philip, resistant man si Stephen, siguro hindi ang Balaang Espiritu makagiya. Kaya ikaw mismo hindi ka open mo. Ikaw mismo prejudice ka sa leadings ng Holy Spirit. So paano ang Balaang Espiritu makagiya sa imo kung ikaw mismo hindi gusto? Yeah. Kag isa pagit pastor ang kabuhi mo daw hindi man sakto ti the Holy Spirit will not also use you. Pero kung ara ang imo punto kinang willingness ka at any time you are willing even though nga babatyagan mo daw hindi pa ka complete do may kulang pa do hindi pa ka but because of your willingness pun-ano na iya pun-ana ya sang balaan nga espiritu. Yes, sa aton nga Wednesday pastor may the Holy Spirit, the Word, and witnessing. Yeah. Ang ginahambal dira pastor sa atong leksyon nga the Word of God was the very heart of the New Testament witnessing. Pwede nimo ni pastor ma-explicar sa aton mga kauturan. Matawag natin sa the very heart ang Word of God sang Bagong Testamento. Bangod nga ang Bagong Testamento amo lang siya ang kasaysayan nga ginkuha gikan man sa daan nga testamento. So ang pulong sa Ginoo nga ilang ginawali sa Old Testament, amo siya ang makitaan nga katumanan dira sa New Testament. Pananglitan ang mga prophecies pa bahin sang Messias, no? Ang mga kun sa palanggiran pa bala pastor sa Old Testament, ang pulong sang Ginoo daw kaangay sa isang parasyot nga bag pa lang. Pero sa New Testament, ang pulong sang Ginoo daw ara na siya kaangay sa isang parasyot nga naghumlad na. So kung sa Old Testament hindi kaayo maklaro, pagkaabot sa New Testament, klaro na kaayo amo gali ni ang buot silingon. So dira naton makitaan nga sa diin ang Balaang Espiritu pinaagi sa iyang pagdihon nagapabutyag sang gahom sang pulong sang Ginoo sa daan nga testamento, padulong sa Bagong nga Testamento, kag ini siya nangin epektibo bangod mismo ang Balaang Espiritu amo ang nagbugna sa tao sa pagsulat sang pulong kag amo man ang nagapaathag sa tao sa paghangop man sang pulong nga ginbugna sa Balaang nga kasulatan. Thank you pastor. There was a time nga naghatag ko Bible study about the Bible. Kag akon gin-explicar ang word nga God breathed. Nga the Bible, the Word of God is inspired. So, ang inspired na
Sa another translation is God breath. Akon ginhatag ang ilustrasyon nga paghimo sang Ginoo sa kay Adan, kuan lang to mo, inang dust lang to siya. Wala patay to, gaway to gagiyo. Pero sang ginhuyupan sang Ginoo, sang iyang nga breath, that dust became a living soul. Na te amo man na ang pulong sang Ginoo is God breath. Sa aton pa may gahom. Yes, Ma'am Don, can you tell us some more about the power ang living, ang buhi, ang pulong sang Ginoo? Oo. Kaysa sila niya kang ina pastor nga ni Pastor Aragon na ang Holy Spirit nga amo man ang naggiya sa tong nagsulat sining balaan nga kasulatan. So kung kita nagatuon man sa balaan nga kasulatan, the same Holy Spirit ang nagagiya sa aton. So but it's just a matter of opening also our mind. Kay hindi man kita ang gahom sina nga kasulatan hindi man mag-effect sa aton kung hindi kita willing. Kung ang Holy Spirit ni taman pag i-feels i-ready abi nga allow naton nga mag-fill up sa aton sang wisdom, hindi man kita gihapon maka-intindi, no? Even the Bible mentions that the word of God is a double-edged sword, no? Nga ga-penetrate gid sa aton as long as we are willing and we are open, no? Sa balaan nga sa Holy Spirit. Ma'am, kanami sa imo nga punto nga the same Spirit, kanami sa imong punto nimo. Mga kautoran kanami sa punto ni Ma'am Don, nga the same Spirit nga nag-influence ang writer will be the same Spirit nga mag-influence siya sa aton that time we read the Word of God. Nga kung anong ila inspiration, 100% inspiration to sang ila ginsulat, the same thing will happen to us if we will use the Word of God. If we will read it and if we will even preach the Word of God, the same inspiration, the same living testimony ang aton may experience yan. Pastor, wala nagkikita maayos ang damo nga panahon. Let's go to aton Thursday ng election. The life-transforming power of the Holy Spirit. Ang balaan nga Espiritu nagahimo sang mga katalanhaga nga butang sa sa may kabuhi sang tawo. Ma'am Don, can you cite some example nga ang balaan nga Espiritu nagliwat sa isa ka tawo? Oo. Ang sa Bible, pastor or personal? Oo. It's either personal. Okay. Ang sa akon, pastor, personal ni. Go ahead, ma'am. Sang natawo ako, pastor, sa in the Adventist nga environment. Kag I grew up in squatters area. Oo. So kung sa squatter gani, pag mata pa lang sa aga, batian mo na pamuyayaw, dispiyak pamuyayaw to sa piyak. So I grew up, pastor, in that environment. Yes. And when I was still very young, bata pa ko na, gapamuyayaw gid ko. Amo nang akon nga dako sa nature na balang amo na. Daw amo na lang ginay ang right mo. Oo, kay tito amo nang nabatian mo adlaw mo. So although nga hindi ginasaway mo ko sa tatay ko, pero bata ka mo, impressionable pang imo nga mind. So, sa nag-Adventist ako, pastor, grade 6 ako. In fact, tulagan ko kaagi Bible study mo. Galing kay nag-eskwela ko sa church school sa Ilog. Nag-transfer ako dito. Kag sangin baton ko na ang ang Ginoo, no? Nabaptize ako dito. Daw sa amat-amat lang nadula na sa akon ang second nature ko na nga nagapamuyayaw ko. So, nakasilingkid. Tapos, ang imo balang nga batasan, nga sa una, palaakig ka, dason inang, daw dali ka bala mainit, daw nagmelo ako. Oo. In fact, hindi gani kapati. Sila nga, ang suplada sa una nagpuot. So, daw, di ako nabatyagan nga kung ang Holy Spirit gali, kag batunon ta ang Ginoo sa aton kabuhi, may pagbag-ogid kita. Yes, Pastor, kung kanami sa experience. The same, pastor, nga effect, hindi lang sa present subong nga testimony, kundi maskin pa sa mga katawan sa balang nga kasulatan, the same effect of transformation nga nagkatabo man silang kaugalingon. Ang persecutor, si Pablo, nahimo siya nga manugbantala sa mayang balita. Kag siya na ang gina-persecute. Oo, kag siya na gina-persecute. In any levels ng society, may ara nga sa upper level, sa middle class, sa lower class. Sa panahon nga i-open ilang tigipusoon sa balaan ng Espiritu, wala siyang posible ang pagbago. Yep. So, katahom nga assurance sa Ginoo
nga kung ang aton kaugalingon aton lang i-open sa panawagan sa balaan nga Espiritu, wala sing imposible ang pagbag-o sa atong kinabuhi. Yep. The same Holy Spirit nga nagbag-o sa ila sang una, the same Holy Spirit that will change us today kung aton lang And that's correct, Ma'am Don, Doc Aragon, that's really correct. Nga sa aton niya mga personal damo, subong niya bisan even now damo sa mga success story. So ang isa gid niya nga nami nga success story ang mga 12 disciples except for Judas. Judas. So. Yeah, but the rest, daw to na si Pedro, ano si Pedro yan? Oh, mananagat lang, yet he became the best, if not one of the best nga disciple ni Jesus. Kag palangga gini Jesus si ano ni. Bisan si Andrew nga utod niya. Yes, kasimple lang sa iyang ministry, yet nakahimo siya sang kung wala si Andrew, wala man si Pedro eh. Oo. Nagapati ko, Pastor, nga kung maskin si Judas nag-open lang siya yung pusoon sa Ginoo, hindi mga resulta sa to ang iya nga ginhimo. Posible maiban nga pamaagi ang yawa nga amo ang magamit niya sa pagpalansang sa Ginoo. Pero kay si Judas mismo nag-ugyon sa tentasyon sang panulay ka gingamit niya iyang kaugalingon wala sa payan sang pagpanawag sang balaan nga Espiritu sa ita puso. Mga kauturan, salamat Ginoo nga kung aton lang ihatag ang aton nga kaugalingon sa balaan nga Espiritu, wala sang imposible labi na gid sa aton nga pagbuhat sa bulaton sang Ginoo. Ma'am Don, last word nimo, Ma'am Don. Kag ako lang, Pastor, nga gusto nga i-emphasize bala nga Yep. hindi mangin effective ang aton pag-witness sa iban kung kita mismo hindi makita ang Holy Spirit sa aton. Okay. Oo. So it is very important that when we bring the gospel, sa aton makitaan man. Oo. So siguro, before we do that, let us first make ourselves align sa plano sang Ginoo sa aton. Nga ang sa adlaw-adlaw ang Holy Spirit mangin part sang aton kabuhi, angon kita mangin effective man nga witness sa iban. Kanami, Ma'am Don. Pastor Aragon. Sa aton pagpangabuhi sa panahon nga ato mabatian ang pagpanghikot sa balang Espiritu, hindi naton mga kaabianan pagpatigahon ang aton tigapusoon, kundi kita magapamati kag magasunod willingly whatever it takes sa pagsunod sa kababuton sa Ginoo. Yes, mga kauturan, imposible kayo, kajutay sa aton mo. We are minority, sa kalibutan we are minority. But yet, mga kauturan, tanaw lang aton iglesia. Sino ginang aton mga membro, pila-pila lang ada. Pero, kadako sang buluhaton. Kag nangin successful kita. It is not because of our own might, but because of the power of the Holy Spirit. So, ang atong leksyon sa sining nga semana, ang Spirit-empowered witnessing, nga hindi naton mahimo ang pagpanaksi kung wala ang balaan nga Espiritu nagagamit sa aton. Ang balaan nga Espiritu gagamit sa aton, ga-create opportunities, nagahatag sa aton sing kaalam, nagadugang sang aton, nagahimuno sang aton mga kakulangan for us to become successful sa aton nga pagbantala sang mayong balita. Akon pangabayon si Ma'am Don sa pagduko sa aton mga ulo, sa aton closing prayer. Okay, let's pray. Our dear loving Father in heaven, we are so happy and we are grateful for the opportunity that you have given us this morning to learn more about the Holy Spirit. Yes. Ma'am. Father, we praise you for this gift of the Holy Spirit in our lives, and may you will continue to use us, continue to empower us through the Holy Spirit, that we may become effective witnesses of yours. Yes. Thank you for hearing us, and please forgive us of our sins. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you. Wow, success.